bukid nga adlaw sa inyong tanan. Kagliwat nagapasalamat kita sa Dios kay makapadayon kita sa pagpamanandong sa iya mga pulong nga makita sa Mateo Kapitulo 9 halin sa 1 tubtob sa versikulo 8 kag diri nagasiling nagsakay si Jesus sa sakayan pabalik sa tabok sang linaw kag nagabot siya sa iya kaugalingon nga banwa. May mga taong nagdala sa iya sing isa ka paralitiko nga naghamyang sa iya nga higdaan. Nakita ni Jesus kung daw ano ang ila pagtuo kag nagsiling siya sa paralitiko, "Anak, magpakabakod ka, ang imo nga sala ginpatawad." Dayon may mga manunudlo sang kasuguan didto nga nagsiling sa ila kaugalingon, "Ini nga tawo nagahambal batok sa Dios." Si Jesus nga nakahibalo sang ila ginapanguna-una nagsiling, "Nga bala nagapanguna-una kamo sing malain? Din bala sini ang mahapos. Ang pagsiling sa paralitiko ang imo mga sala ginpatawad, o kon ang pagsiling bangon ka kag maglakat. Karon pamatud-an ko sa inyo nga ang anak sang tao may gahom sa duta sa pagpatawad sang mga sala." Gani nagsiling siya sa paralitiko, "Bangon ka, dala ang imo higdaan kag magpauli ka." Ang paralitiko nagbangon kag nagpauli. Sang pagkakita sini sang mga tao, hinadlukan sila kag gindayaw nila ang Dios tungod sang gahom nga iya ginhatag sa mga tao. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagaton ini nga soliton liwat agod nga makakuha kita sang mga panghuna-huna nga aton man ma-apply sa aton nga Kristohanon nga pagpangabuhi. Ang ginasiling dre sang akon ginbasa nga may isa ka tawo nga paralitiko. Kung sa aton pa hindi siya makalakat kay na-paralyze ang iyang mga tiil, ang iyang kamot, kag siguro daw hindi man siya makahambal kay ang tao nga na-paralyze hindi makahambal sa ang insakto. So may dako ini siya nga problema sa iyang panglawas. Pero aton man makumparar ini sa aton kaugalingon nga mga tao subong. Siguro wala ma-paralyze ang aton lawas kag hindi man masakiton ang aton mga lawas. Pero mga kautoran, may ara kita nga nasiling nga kalag kag espiritu sa aton kaugalingon subong nga mga tao. Kag kung aton tun-an ang bilog nga balaan nga kasulatan, may mga tao katulad sa aton nga hindi makaalagad sang hilway sa Ginoo kay ang ila kalag o kon espiritu na paralyze sang sala. So hindi sila hilway sa pag-alagad sa Ginoo kung ang aton kabuhi ginagapos sang bisyo o kon sang aton mga kasalanan. Ginatawag nga espirituhanon nga problema sang tao. Okay. Ang Bible nagahambal nga ang isa ka tawo nga nagapakasala ulipon siya sang sala. Kagini makita nimo sa John chapter 8 verse 34. Ang tawo nga nagapakasala ulipon siya sang sala.
Kag si San Pablo sandiri pa sa dota sadtong tion nga diri siya naga pangalagad sa Ginoo, may ara siya nga problema kan konflikto nga nagaaway sa sulod sang iya kabuhi. Kagay experience siya makita nimo sa Romans chapter 7 verses 14 pakadto sa 25. Kabalo ka uning siling ni San Pablo, siling niya, hindi ako makaintindi sa akon kaugalingon. Gusto ko nga himuon ang maayo nga bagay ayon sa kabubuton sang Dios, pero hindi nakon ini mahimo. Ang gusto ko nga himuon nga maayo, hindi ko mahimo, kag ang ginahimo nakon amo ang bagay nga malaot nga hindi ko gusto tani nga himuon. May ara nga conflict sa sulod niya. May ara nga sala nga nagaulipon sa iya, nga bisan gusto niya maghimo sang Diyos nun nga mga butang, hindi niya mahimo, kay niyang lawas ang espirituhanon nga pagkabuhi, siling niya mahuyang, kag ina amo ang nagapugong sa iya sa paghimo sang mga butang nga ginapahimo sang Diyos sa iya. Pero aton pasalamatan, ang Bible, kay man si San Pablo nagasiling, sino ang sarang makabulig sa akon sa sining akon problema? Problema nga kung gusto niya himuon ang maayo, hindi niya mahimo kundi ang malain ng mga bagay, amo ang mahimo niya. Problema niya ini, kag amo ina ang aton man problema subong, ina tungod kay may ara nga mga sala nga nagaluklok sa aton mga kabuhi, nga amo ang nagaulipon sa aton. Pero San Pablo, may ara nga kamatuoran na ginhambal. Siya, pero salamat sa Diyos, nga amo ang nagbulig sa akon paghilway sa sining sala nga nagaulipon sa iya. Kagamo man ina ang ginahambal sang Diyos sa aton. Kagini makita naton sa John chapter 8 verse 36 nga ang Bible nagasiling nga kon ang anak sang Dios amo ang magahilway sa aton, ti matutuod gid nga kita manginhilway sa sala nga nagagapos kag nagaulipon sa aton. Ang sabat sina nga problema amo si Ginoong Hesukristo, kay kung aton itugyan ang bugos naton nga kabuhi sa iya, siya magahatag sa aton sang kusog sa pagbato sa bisan ano nga sala nga nagaabot sa aton mga kabuhi. May isa ka istorya sang isa ka bata nga nagabaligya siya sang gagmay bala nga mga pispis nga nasulod sa hawla. Kag kung sino ang mga tao nga nagaagi, ginasingganan niya kung mabakal sila pispis. Kag may isa ka tao nga naluoy siya sa bata, kag gintulok niya ang mga pispis, naluoy man siya sa mga pispis nga nasulod sa hawla, nga hindi hilway sa paglupad, kay napriso sila dito. Siling sa amo nga tao, naghambal siya sa bata, niya to tagpila ang baligya nimo sang isa ni ka gamay nga pispis nga amo ang maya. Siling sa bata, sir, barato malani, tag 1 peso kada isa. So iniisip sang amo nga tao, mga napulo kabilog sa isa kahawla. Siling sa tao, ti baklo na kon initanan, kag dala na lang ang iyang kids o kon ang hawla. Okay, ti tag 1 peso, napulo kabilog, barato man lang, gintagaan siya sang tao sang 100, dala na lang ang suludlan. Kagamo nga tao nagpuli, dala ang pispis na bitbit niya sulod sang hawla, kag pag-abot niya sa ilang balay, kabalo ka kung anong ginhimo sang tao, ginisa-isa niya pagguwa ang pispis.
kada gwa sang amo nga maya nagalawpad siya nga hilway nga nagahuni. Magawa naman ang isa tobto ang napulo nakagwa tanan kag ang amo nga pispis nagakanta o kung nagahuni sila tungod kay hilway na sila. Ginhilway sila sang tao. Una, ang ginhimo sang tao, ginbakal sila kag ginhilway. Amo ni ang dagway ni Ginoong Kristo sang iya nga paghilway sa aton gikan sa pag-ulipon sang aton sala. Ginbakal anay kita niya sang iya hamili nga dugo. Amo niya ang presyo. Ginbakal niya kita sang iya hamili nga dugo kag ginhilway sang nagaulipon sa aton nga amo ang sala. Amo ina nga si San Pablo nagsiling, salamat sa Dios kay ginhilway siya sadtong sala nga nagaulipon siya sulod sa iyang kabuhi nga hindi siya makahimo sang Dios non nga mga butang kay mayara nga sala nga amo nakapugong siya sa paghimo sina. Kung si San Pablo ginhilway ni Jesus Christ, kita man ginbayra ni Kristo siyang hamili nga dugo kag ginhilway kita sa mga nagaulipon sa aton nga amo ang sala. Kabangdanan nga Bible nagasiling nga kung ang anak sang tao nga amo si Kristo magahilway sa aton, ti matudtuod gid nga kita mga tao hilway sa sala kag hilway na kita sa pag-alagad sa Ginoo kay hindi na kita ulipon ni Satanas nga mo nagatulod sa aton sa paghimo sa mga malaot nga mga butang supak sa kabubuton sang Ginoo. Balik kita sa tao nga paralitiko. Ang nakanami sini nga tao kay mayara siya nga abyan. Ang iya mga abyan na sulat sa Bible mga 4 kabilog. Ini nga istorya na record sa Mateo, sa Marcos, kag sa Lucas. Kag kung nimo ni basahon tanan, masapwan nimo kag naton nga may 4 siya ka mga abyan. Anong ginhimo sa niya 4 ka abyan? O ang 4 niya ka abyan nagmeeting, nagistoryahanay sila nga ilang buligan ini ang tao nga paralitiko. Okay? Kag silang 4 nagkadto sa sini nga tao nga hindi na makalakat kay na paralyze ang iyang tiil, iyang kamot kag daw pigado iyang paghambal, kag ila siya ginhambalan nahnungod kay Jesus Christ. Sadtong etiyon nabalaan sang 4 nga si Jesus Christ didto sa Capernaum sa sulod sang balay ni San Pedro. Didto si Jesus Christ nagapanudlo sa mga tao na nungod sang maayong balita. So ginsingganan nila ang tao nga na paralyzed nga hindi makalakat nga dalon siya nila didto kay Jesus Christ. Kay nabalaan nila nga si Jesus Christ makahibalo sa pag-ayo sang bisan ano nga sang balatian. Kag si Jesus Christ nabalaan nila nga magyahom bisan pa sa pagbanhaw sang patay. Kag si Jesus Christ nabalaan nila nga may gahom sa pagpauntat bisan pa sang bagyo. So nagsugot ang amo nga tao nga paralitiko, ginpahigda siya sa higdaan, ginyayungan siya sang 4 ka mga tao, kag gindala didto kay Jesus Christ agod nga mag-ayos siya sang iya balatian. Hatagan naton ini sing patugsiling kag i-apply naton ang kamatuoran sa aton mga kabuhi subong nga ang mga abyan naton tama gali kaimportante sa aton mga kabuhi. Pero aton man talupang doon ang isa ka bagay nga kung may abyan kita,
dapat nga dalon naton sila kay Jesus Christ. Hindi naton sila pagdalon ang aton mga abyan, hindi naton pagdalon sa lugar nga questionably agod nga makahimo siya sang mga malaot nga mga butang. So nabal-an na naton ang lugar nga hindi maayo. Kung ang lugar nga hindi maayo, hindi naton dito pagdalon ang aton mga abyan. Ang maayo nga dalan naton sa aton mga abyan, dalon ta siya kay Jesus Christ, agod nga makaangkon man siya sang kaluwasan sa iyang kabuhi o kung sa iyang kalag. So amuning nakanami sa apat ka mga abyan, kay natultulan nila kundiin si Jesus Christ sadto nga tion, kag ila gindala dito ang ila nga abyan nga mo ang tao nga na-paralyze. Kay ang abyan tama gid ka importante sa aton. May isa ka tawo sa Bible nga ngalan niya si Philip, kag ang record makita nimo sa John chapter 1 verses 45 pagkadto sa 46. Si Philip may isa ka abyan, iyang ngalan si Nathaniel. Okay? Kabalo ko kanong ginhimo ni Nathaniel, ni Philip kay Nathaniel nga iyang abyan. Ginsingganan niya si Nathaniel. Siling niya, nakita namon ang Mesiyas kung sa aton pa si Kristo. Kag ini nga Kristo nga Mesiyas, taga Nazareth, bata siya ni Joseph kag ni Mary. Pagkabati ni Nathaniel, naghambal pa siya, daw medyo nagbalibad si anay. Siling niya, may ara bala nga maayo nga bagay nga naghalin sa Nazareth? Daw kahikay niya sa among nga lugar, kay ang Nazareth, hindi ini bantog nga lugar. Kag sa iyang pagkilala, wala sing maayo nga tao nga maghalin sini nga lugar, kay gamay ni siyang lugar, hindi kayo bantog. Pero nag-insister si Felipe nga nagsiling, okay, upod ka sa akon, tanawa ang ginahambal nakon, kay matuod gid nga nakita namon ang Mesiyas nga amo si Jesus Christ. Nagupod si Nathaniel, gindala siya ni Felipe dito kay Jesus Christ, kag dito napamatud-an ni Nathaniel nga si Jesus Christ amo ang bugtong anak sa Dios, ginpadaladri sa kalibutan subong Mesiyas kag manuluwas ang tanan nga mga tao sa kalibutan. So akon liwat suliton, para dapat parehas kita kay Felipe, dalon naton ang aton mga abyan kay Jesus Christ. Hindi naton sila pagdalon sa isa ka lugar diin ang ilang kabuhi maglain. Kay man ang aton abyan, tama gid ka importante sa aton. Katulad sa ginhimo sang apat, gindala nila ang amo nga na paralitiko nga tao didto kay Jesus Christ. Okay, aton ini dugangan nga mga kamatuoran. Ang Proverbs chapter 27 verse 10 nagalaygay sa aton nga dapat husisaon naton sing maayo kon sin-o ang aton mga abyan, kag nagtudlo pagid siya sa aton nga kung sino ang mga abyan sang aton ginikanan, dapat nga padayono naton ina nga mga kabataan. Ang abyan sang aton ginikanan, himuon manaton nga aton ini mga abyan. Kabalo ka ako ng siling sang salmista, siling niya, ang mga abyan naton nga malapit sa aton pa, malapit sa aton lugar, diin kita nagaistar, makabulig ina sila sa aton, sa tion sang ital-ital sang aton pagpangaboy. Sa tion nga kinanglano naton sila, anak nga mga abyan nga malapit sa lugar diin kita nagaistar, sila ang number 1
nga makabulig sa aton. Siling sang salmista mo ini, paano magbulig sang aton mga kautoran, aton bala mga utod, magulang naton, manghod naton, kung dito sila nag-istar sa malayo nga lugar, sa tion sang ital-ital nga kinanglano nimo ang makabulig sa imo, hindi sila dali makabulig sa aton, kay ang lugar nga ilang ginaistaran, malayo kay sa aton. Mas maayo pa ang aton abyan, diin nag-istar malapit sa aton, kaysa tion sang ital-ital sang aton pangabuhi. Kag kinanglaton naton sila, ara sila nagabulig kag nagapakig-unong sa aton. Mas maayo pa sila sang sa aton abyan nga didto nag-istar sa malayo nga lugar, nga hindi sila dali makabulig sa aton, kay wala sila dra sa lugar diin kita nag-istar. So amo ini nga ginahambal sa aton sa Bible nga importante gid gali ang mga abyan naton, katulad sang 4 ka tawo nga nagdala sa amo nga tawo nga piang kay Kristo, kag katulad man kay Filipe, gindala niya ang iyang abyan si Nathaniel didto kay Kristo. Kag amo man ina ang mahimo sang aton mga abyan sa sini nga duta. Okay, may isa ka matuod nga istorya. Tapos ko graduar sa Bible School, dito na ko na-sign sa Masbati, kag dito ako nagpangabudlay sulod sa 3 ka tuig. Kag sandito ako may eksperyensya ako nga may dako nga bagyo, tama kabaskog sang hangin kag ulan. Kag pagkabuas, nagtawhay na ang kalibutan, nagtilaw ako lagaw agod makita nakon kung ano ang damage nga naabot sa mga tao kay tama kabaskog sa mga bagyo. Kag naggadto ako sa balay, kag ang hayo sang tao, sang bana, amo si Doming, membro siya sang simbahan diin ako nagapastor, kag nakita nako ng ilang balay nga naguba sang bagyo. Ang asawa nagatulutig ang dito sa pag-abot nakon sa naguba nila nga balay, kag ang 3 nila ka bata, dunduman ko pa isa ka lalaki, kag 2 ka babay, nga dito nagakamang-kamang sa naguba nila nga balay, kag ang ilang kahimtang hindi gid maayo. Nagpuli ako, ginistorya nakon sa isa namon kaabyan nga panday, kag ang mga panday nagpanghagad pagid sang iba namon nga mga kabyanan nga membro man sang simbahan diin ako nagapangabudlay. Nagdala sila sang lagari, martilyo, tigib kag mga alambre, lansang. Nagkadto kami dito. Pagabot namon dito da mga alas 8 gid sang aga, kag ginayo ang amo nga balay. Pagkalas 5 sa hapon, kumplito na. Nagpuli kami, nagkakalipay kami, kag si Doming ang tagiya sa balay, kag siyang asawa, nagpasalamat gid sa amon. Nga agin istorya nakon ini, sulito nakon. Ang abyan tama ka importante. Ang mga utod ni Doming, malayo sila sa iban nga lugar, nagailistar. So ang abyan nga malapit sa ila, amo ang nagbulig sa tion nga kinanglano nila ang bulig. Mga kautoran, may isa kaabyan nga malapit gid sa aton, nga nagapakig-abyan sa aton, nga dapat nga hindi kita magpakatiga sa aton kaugaling, kundi aton man siya kabigon subong nga aton abyan. Ini siya nagapakig-abyan sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag ini amo si Jesus Christ ngaton manuluwas. Siya nagahambal sa balaan nga mas kita nimo sa balaan nga kasulatan nga nagasiling, ako
abyan ninyo, kung tumano ninyo ang akon sugo. Ano ang sugo niya? Makita nimo ini sa John chapter 15, verse 13. Nagasiling siya nga magigugmaanay kamo sa isa kag isa, subo nga ako nagahigugma sa inyo, kag kamo akon mga abyan, kung tumanon ninyo ang akon ginasugo. So si Kristo nagapakig-abyan sa aton, kag nagsugo man siya nga higugmaaw naton ang mga tao. Subo nga siya nagahigugma sa aton. Kag nagpadayon sa paghambal si Jesus Christ sa John chapter 13 verse chapter 15 verse 13 nga nagasiling. Siling niya ni Kristo, hindi ko kamo pagkagbigon nga ulipon. Kay ang ulipon wala makahibalo kung ano ang huna-huna sang iagalon. Siling ni Kristo, kabuygon nakon kamong akon mga abyan. Kay kung ano ang nabatian ko halin sa amay, akon man ginapaalinton sa inyo. Wala ako sing bisan ano nga ginatago, kundi ginahambal nakon sa inyo ang tanan nga kamatuoran nga ginahambal sang amay sa akon. Kakunay mo tanahon ang Bible, si Kristo nagasiling, ako kag ang amay isa lang. So ang tanan nga nabalaan ni Kristo nanungod sa amay, nanungod sang balay nga ilistaran dito sa langit, ginhambal ina ni Kristo sa aton, tungod kay siya, siling niya, abyan niya kita. Kag nagsiling pagid siya sa amo nga porsyon sa Bible, niya ang dako nga mahatag sang isa ka abyan sa mga tao, amo ang paghalad siyang kabuhi para sa ila. Ang aton abyan nga si Kristo, ginhalad niya gid ang iyang kabuhi dito sa cross, agod nga ikaw kag ako makaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag, kung kita magsalig kay Kristo subong aton abyan kag manluluwas sang aton mga kalag. Kag ini nga abyan naton nga aton manluluwas, nagsaad siya. Kaya ginhambal makita sa Hebro 3:5. Kabalo ka kung anong ginhambal niya? Nya hindi ako magbiya o kon magasikway sa imo. May abyan bala ikaw nga makahambal katulad sina nga magasiling, hindi gid ikaw na akon pagpasagdan, hindi ako magbiya sa imo, hindi ko ikaw pagisikway. Ginhambal ina ni Kristo sa aton, kay siya aton abyan, kag siya aton manuluwas, kag naghambal sa simprangkla nga hindi kita niya pagpasagdan, kag hindi niya kita pagbayaan. Kag nagapadayon pagit siya sa paghambal, kag ini makita sa Roma 8 halin sa 37 pakadto sa 38. Pablo ka kung anong siling niya? Siling ni Kristo, ginahigugma nakon kamo, kag wala sing bisan ano nga butang, kag bisan sino nga sarang makapamulag sa inyo halin sa akon gugma. Bisan pa ang tinuga didto sa langit, bisan pa ang tinuga diri sa ibabaw sang dota, bisan pa ang tinuga didto sa idalom sang dota, hindi sarang makapamulag sa inyo, siling ni Kristo, sa akon nga paghigugma. Ginahigugma kita sang aton abyan, nga mo si Kristo, kag aton manuluwas, kag nagsaad siya, hindi niya kita pagbiyaan, kag nagsaad siya, wala sing bisan sino
nga makapahamulag, makasiparar sa inyo halin sa akon nga paghigugma. So ang tao diri nga piang gindala sang apat niya kaabyan dito kay Jesus Christ, kag ang amo nga piang nga tao o kon paralitiko nga tao sang nadala na siya sa tubangan ni Kristo, ang ginhambal ni Kristo siya una gid amo ini, anak, magpakabakod ka. Ang imo sala ginpatawad na. Ang mga manunulat nga nagasulat sa kamatuoran katulad sining sugilanon, nagahambal nga ini nga tao nagbalatian na paralyze siya tungod kay kadamo siyang bisyo, kadamo siyang sala, tungod kay damo siya bisyo, kulang sa kaon, kulang sa tulog, kumplito sa inom sa makahulubog, nagbalatian siya. So ang iyang balatian, konektado sa iyang bisyo. Amo ni ang ilang pamatuod sini. Although nga wala man nimo makita sa Bible, nga amo na ang sitwasyon sa sini nga tao nga damo siya bisyo, mahangpan mo kay man si Kristo naghambal siya, anak, ang imong sala ginpatawad na. Kung sa aton paggrabe gid ang sala sini nga tao, kag tungod sina nagbunga ang panghuna-huna sang mga manunulat nga tama gid ang bisyo sini nga tao, kabangdanan nga nagresulta sa iyang balatian. Okay. Kung aton nini tan-awon, ang Dios nga aton manuluwas si Ginoong Kristo, siya nagapatawad sang aton mga sala. Kita patawad niya ang tao nga na-paralyze, kagini nga Kristo nga amo man sang una, amo man subong, wala nagakambyo, nagapadayon siya sa pagpatawad sa mga tao nga nagadangop sa iya nga may pagtuo. Nagsiling ang Bible, sang nakita ni Kristo ang iyang pagtuo, nagsiling si Kristo siya, anak, magpakabakod ka, ang imo sala ginpatawad na. Kung kita magpalapit kay Kristo, upod sa pagpaubo sa aton kagalingon, kag magsalig kita sina nga Kristo, subong amo man sina ang iyang ihambal sa aton, bisan ano kadamo sa ang aton sala, siya nagahambal, anak, ang imo sala ginpatawad na. Okay? Mahangpa naton nga halin sang una, tubtob subong, ang Dios bugana sa pagpatawad sa aton. Donduman nimo, sang si Kristo ginlansang dito sa cross, may duwa ka kawatan, ang isa wala maghinulsol sa iyang sala, pero ang isa naghinulsol sa iyang sala, kag nagsiling kay Kristo, Ginoo, dumduma ako, kung dito na ikaw sa ginharian sang langit, kung dito na ikaw sa paraiso. Dumduman mo kung anong siling ni Kristo, karon dayon, upod ka sa akon sa paraiso. Wala na nag-require si Kristo sang madamo pa nga mga butang. Wala na siya nagsiling, okay, amot kato anay simbahan. Wala man si Kristo, okay, simba ka anay. Kaya ano pa paghulag niya to kay nalansang na to siya, kagkawatan ato, dungol ato nga tao, kriminal ato nga tao. Pero sa nakita ni Kristo, nga nagkambyo ang iyang balatyagon, naghinulsol sa isala, nagsiling si Kristo, anak, karon dayon upod ka sa akon sa paraiso. Bugana si Kristo sa pagpatawad sang aton mga sala. Isa pagid kabutang, si Kristo sandito pagid nagpadayon sa pagkabit sa cross,
nga ginsakit siya sa mga kaaway, nga mo ang mga tao nga nagsintinsya siya sa kamatayon sa cross, kag ang mga Roman soldiers nga naglansang sa iya, nagayaguta sa iya, nagadupla sa iya, kag nagahanot sa iya. Kabalo ka kung ano siling ni Kristo dito sa cross, kag amoy ni ang pulong niya. Siling niya, Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Bisan sa tunga sang pag-antos ni Kristo, ang iyang balatyagon ara gyapon, ang iyang kaluoy nagapabilin sa mga tao, ang iyang balatyagon nagahari sa pagpatawad sa ila, kag nagsiling si Kristo sa mga kaaway nga nagsakit sa iya, Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Kabangdanan nga nagsiling ako, halin sang una, tub-tub subong, nagapadayon si Kristo sa pagpanawag sa aton, sa pagpalapit sa iya, kay handa siya sa pagpatawad sang bisan ano nga sala nga aton nahimo batok sa iya, kung kita magdangog siya paagi sa aton nga pagtuo sa iya, subo nga aton Dios kag manluluwas. So anak, siling ni Kristo sa sini nga tao, ang imo sala ginpatawad na. Bangon ka, kay man nagahigda siya, bangon ka, himusa ang imong hiligdaan, kag maglakat pauli sa inyong balay. Ginpatawad ni Kristo iyang sala, kag ginayo ang iyang balatian, nagbako ang lawas, ginhimos niya ang iyang hiligdaan, kag naglakat pauli balik sa ilang balay. Pero ang amo nga istorya, mayara iya dito nga mga tao nga naggulumuron, nagagumod sila, ginahambalan nila ang ilang kaugalingon. Siling nila, ini nga tao, sa aton pa si Kristo, nagapasipala sa Diyos. Blasphemy ini, pasipala ini sa Diyos. Kay ang ilang hunahuna, husto man tani nga hunahuna. Ang ilang hunahuna amo, nga ang makapatawad lamang sang sala, agud nga hindi masilutan, amo ang Diyos, husto ina, ang makapatawad sang aton sala, o agud nga hindi kita masilutan sang aton sala dito sa impierno, ang Diyos lamang. Pero ang wala nila mahangpi, amo nga si Kristo, para sa ilang hunahuna, kag balatyagon, si Kristo hindi Diyos. So, wala siya sing diritso sa pagpatawad, kay hindi siya Diyos. Ang ilang hunahuna amo, nga si Kristo tao lamang, kag hindi siya bagay nga makapatawad sang sala sang tao, agod nga ang tao hindi masilutan. Ang ilang hunahuna nga ang Diyos lamang ang makapatawad, insakto. Pero ang sala nila nga hunahuna, kay wala sila makahibalo kung sino kag ano si Kristo. So para sa ila, pasipala ina sa ngalan sang Diyos. Kay man wala sila makaintindi. Kabangdanan nga si Kristo naghambal sa ila, okay, pamatud-an nakon sa inyo nga ako may gahom sa pagpatawad sang mga sala sang tao, paagi sa pag-ayo sang balatian sini nga tao. Kag si Kristo nagsiling, bangon ka, kag maglakat pauli. Kag ang mga tao nagtulok sini, kag nagsiling ang Bible, ini nga mga tao nagdayaw sa Diyos tungod sa dako nga milagro nga ilang nakita,
Ining tao nga na-paralyze, hindi makalakad, karon nagagulpi lamang lakat bangon, nagtindog, ginhimo sa higdaan, kag naglakat pauli. Mga kautoran, ibilin ako ining hunahuna sa aton subong. Ini nga tao na bag-o na ang sahi sa inyang pagkabuhi. Sang una lupog siya, karon hindi na, malakalakat na siya. Hindi na siya balatianon, ginpasanan niya ang iyang daan, bag-o na ang iyang kabuhi. Subong, pagpuli niya, naangko na ang bag-o nga kabuhi. Kagamo man din ang ginhambal sang Bible sa aton. Kita sang una, sang wala pa kita makaangkon sang kaluwasan sang aton kalag, ulipon kita, masakiton kita tungod sang sala sa espirituhanon nga pagkahambal, mga balatianon kita, o kung masiling naton, paralyzed kita, hindi kita makahimo sang bisan anong Diyos nun nga butang kay na paralyzed kita sang aton sala. Pero sa dion nga nagpalapit kita kay Kristo, kag nagsiling si Kristo sa aton, anak, magpakabakod ka, ang imong sala ginpatawad na, tindog kag mag-alagad sa Ginoo sa bag-o nga sahi sang pagkabuhi. Kung ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga, ang daan nagtaliwa na, ang masakiton, ang lupog naton nga mga kalag, kag espiritu nga nagagapo sa aton, ang sala nga nagagapo sa aton, ginhuklas na tungod sa kahom ni Kristo, karon magatindog kita katulad sini nga tao, mag-aalagad sa Dios ang bago nga sahi sang kabuhi, kag makaangkon kita sang kabakod sang aton nga pagpangalagad tungod kay ang aton mga sala ginpatawad na sang Ginoo. Nagahambal sa aton nga kun aton gani ituad ang aton mga sala sa Dios, siya magapatawad sa aton sang tanan naton nga mga kalapasan, kag ang hamiling nga dugo magatinlo sang aton mga sala, kag ang aton kabuhi papution niya katulad sang bulbul sang karniro kaputi. Kag siling sang aton bala na kasulatan, ang aton sala nga ginhinilsulana, ginpangayuan naton sang kapatawaran sang Dios, iya ina nga kalimtan, hindi na niya pagdumdumon. Okay, ang Dios may gahom sa pagkalimot sang sala nga aton mga ginahinulsulan. Kagibilin paginakon ang isa kasaad sang Ginoo. Kung kita magdangob sa iya, patawaron niya ang aton sala, timbluan niya ang aton kabuhi, kag siya nagsaad, ako magaupod sa inyo, bisan diin ikaw makadto. Kag hindi niya kita pag-isikway, kag hindi niya na pagdumdumon ang aton mga sala, ang sala nga ginpangayuan naton sing patawad sa tubangan ni Kristo nga aton manulwas. Mga kauturan, madamong salamat, kag ang kabay nga ang kalinong nga Diyos nun magapabilin gid sa aton mga kabuhi, karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.